komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kamusta naman mga pinalanggan naton ka mga tagpalamati? Inyo kubus nga lagad si Tita Wilma. Yes, upod na naman ninyo sa sininga hapon sa Biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Siling nila TGIF naman tawe na thank God it's Friday. So, of the night, kita tubtubtak na alas 3 sa mga lalisuan sang inyo mga radyo. Ara kita sa 684 kilohertz ang inyo sa ni mga transistor radio. Gani ang pangamusta ni Tita Wilma sa inyo kung ano ang inyo sudan. Sudan na lang kuya kay kabalugid ko ang tanan may nakapreparar nga kanon mo no. Kung ano ang sudan. Anong ginsaluhan naton sa siniiya nga udto? Di hapon na Tita Wilma, ano naman ang pamahaw ta? Okay lang, na? Kag, syempre, kung kamo dira nagahilay-hilay, nagapulo-pahuway, nagapiyong-piyong mata, nagasulusan digda sa inyo diban, o kung sa inyo plastic na bilang nga pulungkuan nga nagahilay kamo, samtang nagapiyong-piyong ang inyo mga kalimutaw. Importante ang inyo palamatinan upod sa aton sa siniiya nga hapon. Gani, relax lang, ha? Relax lang, kay lingawon ka mo ni Tita Wilma sa sini nga hapon. Ay, huog gali. Ano na naman nga istorya karon iya nga hapon sang sulat ang aton pag lingaw o aton igalingaw sa inyo sa sini nga hapon. Ano to gani kaina sa pagbasa kuman nga? Daw nakaamugi na bala si Tita Wilma, ha? Pwede man ka mo makashare, na? Pwede ka mo makashare ina na ay hindi, it's about love, Tita Wilma. Natungod sa iya ex na. Amo na dumduman ko kaina nga. 5 gabi. So, amo inang kaundan sang iya sini sulat nga itong pagbasahon sa sini nga hapon para man sa itong kalingawan para sa inyo. Gani, relax again. Dira naman sa nag-upload sa itong sa Facebook Live. No? Via Facebook Live, kaya naka-online ka mo, may data ka mo, or may internet access ka mo. Okay lang na, Tita Wilma, pwedeng-pwede gid na. Kag magluwas nga of the night kita, ara man ang itong sini chat room. Feel free gid sa pag-type dira sa inyong mga greetings. Pwede gid ninyo inamasend diri sa iton sa This Is My Life. Mga reactions ninyo, mga suggestions, na? Kag plus pagid makit-an ninyo dira ang mga dalagko man nga mga balita nga matipon sang among sini news center sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Mga flash reports, mga breaking news, mga development sa mga ginadluong nga mga dalag ko nga balita sa inyo. Hindi lang diri sa aton sa Dekbanwas sa Bacolod Province sa Negros Occidental, Western Visayas, Pilipinas, kundi pati na sa luwas ng pungsod.
ilabi na mga updates sa nagapatunga sa karon nga tensyon sa pungsod Russia kag Ukraine, no? Masubo-subo ina. Pero wala wala kita gihapon dula sang paglaom nga initanan mahagtagan sang katapusan. Mga mensahe man ninyo kag mga reaction sa itong text hotline, ara lang type nyo lang pati inyong mga greetings kag i-send sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ada man ta sa YouTube na search nyo lang da Action Radio Bacolod Live. Yes. Tanan nga public affairs program sa Action Radio Bacolod kag ang mga matahom nga mga dramas nga maka-entertainar sa inyo. Pwede nyo man ina makita. Tikon ang inyo dala television, iya nakaangot sa inyong internet connection or sa inyo wifi. Daw ka nami kay samtang nagahigda ka mo, tulukay pa ta. Pamo ka na. Kaga pwede makabisita dira sa amon sa ni website. Pwede login lang ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Gani, relax lang. Okay lang. Dumayad-ayad daw. Mainit no, kapaang sang panahon, makasalakit sang ulo, ang kasingki sang silak ni Haring Adlaw. Pero sa gihapon, ang pahinumdom ni Tita Wilma sa inyo, kadamo na sa makagwa kang makapanglugayawan sa inyo palibot pagkadto iya sa downtown area o kundiin man ka mga bahin nga, ang inyo dara alert level angot iya sa COVID-19 pandemic. Ara, kamo sa alert level 1, pareho diri sa amon sa Metro Bacolod. Ay, abaw. Ay, nasa tuman ko, masiplatan ko gid kaina nga nagasinundanay do pilagid iya ka di pasahi nga salakyan. Nagagutok ang pasahero, baw, do wala lang, no? Mo mga ay amo na siling naton, hindi gid kita magsaling. Abi ninyo ang aton departamento sa ikaayong lawas or let's say ang Department of Health. Nabalaka, nagpabutyag sila sang kabalaka sa posible iya paglapas sa ginapatuman nga full capacity sa karon nga alert sa mga alert level 1 sa mga PUJs nga may posibilidad mangin rason na naman sang liwat nga paglapta sining virus nga ini. Ti gusto nyo naman nga magsala-sala naman ang pensar naton. Kag nagaka-stress ang aton asini iban iya nga mga kauturan, maayo lang kung hindi kamo iya makabatsyag. Man kung ma-experiensyahan ninyo, makasiling kamo tuod ginman gali mo. Amo ni hambal ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, siling niya gani. Ang isa nga ginakabalakan, kaya niya makita namon, no? Amo ang aton sini nga transport sector. Yung doon nagbalik lang tayo sa pre-pandemic, at tubulang tiyon na beyond 100% capacity ang makitaan sa mga salakyan, nga mga pampubliko. Gani nagapanawagan sa karon ang atong Department of Health sa mga operators, kag mga drivers, sa mga public utility vehicles, ini mga PUVs naton. Ay kung pwede, hindi ka mo magsobra sa 100% nga capacity. No? Sometimes nagapanawagan naman sa mga local government units nga kung pwede, istriktuhon man ang pagpatuman sinana. No, kay mo kabudlay-budlay gid. Kag isundon gid naton ang health protocols may angot sa COVID-19 sa pihak sang pagpahalog-halog na sang alert level restrictions. Mao mga anak ko, Di siling ni Vergere, ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases nakahibaluman nga wala dapat sa physical distancing sa mga public transportation. Pahanugutan sila nga mag-operate 100% capacity pero nakadepende na sa driver. Kinahanglan maghalong gid kag dapat gid na. Kasi silenti na hambala naman nga hindi gid man mapatuman ang ginatawag physical distancing sa mga public transport kay nga kinahanglan niya sang tawo para nga makalabot sila sa ilang mga kaladtuan.
sa ilang mga essential iya nga mga hilimuon ay di amo ina karon pero nagahambal man si Verheri sa liwat na from Department of Health ginila gid gina-stress nga kung pwede hindi gid pagpahanugutan mga driver kung may makitaan ka mga pasahero sa inyo sa lagyan kapin pa kun gutok hindi sa wayon nyo. Sa wayon ninyo nga hindi pwede magkaon kay damo tawo sa sulod sang salakyan. Hindi pwede nga mag-istoryahanay sa sulod sang mga jeep or taxi samtang wala nagatabon sa inyo face mask kabisan pagid gani na nakadepende na gani Tita Wilma. Kung balabation naman tani pagkatapos habo mga anak kabudlay-budlay sang sitwasyon gid amo pa ni subo nga puwerte pang pagsinakaay sang tanan. Kinahanglan gid ana ang masubo-subo pagid naton nga madulong para naman sa iton bala mga estudyante ini mga first year college nga mga student kay nga kadamo sa mga estudyante natong subong iya nagapaninguha nga maka-avail man sang free scholarship, di ba? Nga makapadayon sila sa kolehiyo, makakuha man kurso, pero masubo-subo kay maging pagwa nga announcement ang Commission on Higher Education o CONCHED na nga ang pag-process sang scholarship application na para sa mga magasulod pa lang, sa mga first year college students. Gapangayo gid sila pasensya. Suspendido gidyanay. Ginsuspend nila para sa mga first year college student ang application para sa scholarship. Ang rason tungod sa kakulang sang pondo. Na ginpost na nila makita na naton sa Facebook page sang CHED na Commission on Higher Education. Nabutang dira nga CHED will temporarily suspend the application to CHED Scholarship Program o kung CSP for incoming first-year college students for academic year 2022 to 2023. Na di masubo-subo na siya, di ba mga anak? Kabalo ko huy-huy abagas ang aton mga estudyante nga nag-apply para sa sininga scholarship, makapadayon lang sa kolehiyo, pero mga anak, ina-temporaryo lang sa Commission on Higher Education. Action Radio, Philippine Standard Time, 1:55. Yes, ang ato na mga produkto. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang aksyon. Okay, mga ano tanay amang manamyaw to sa mga naka-online. Ha, mayong hapon lang dira. Salamat gid sa inyo. Ada si Sir Alex Fuentes. Si Sir Alex Fuentes nagapamati kag upod man sa iton online. Hello Sir Alex, good afternoon. Yes, Cathy Veer. Good PM Tita We. Ay man siya nagaupod sa iton sa sininga hapon. Kag Dabuyog. Be safe. Thank you, good sir. Na? Kag si Ma'am Marjorie Ward. No, Ma'am Marjorie Ward, thanks for the hearts. Thanks for the flowers you sent. Hello kuno Tita Wilma, good day. Likewise, Ma'am Pinky Borrero. Hello Tita Wilma, good PM. Have a nice day. God bless. Salamat gid Ma'am Pinky, na? Kag kay Roland Jan Ragudo Solenio. Roland John Ragudo Solenio. Good afternoon, Tita Wilma. Ginatamyaw ko lang si Lola Susan. Lula Susa at Ragudo. Insakto na siya. Lula Susa Ragudo sa Banwasang La Castillana. Hello, good afternoon lang dira sa inyo. Salamat gid sa mga Tagalog Castillana dira. Yes, kay Inday Homa Lumina, good morning. Yes, to Eric, salamat gid and good afternoon man. Okay, enough lang anay ina ha. Balikan lang karon ni Tito Wilma ang atong mga greetings online.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya kay tinagaman apat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Sini nga text hotline. Yes, 1780, good PM, tawag greet ko lang si Hana, nga gapamati dira sa Gilungan, gaano na lang kita nga duha kay nadula cellphone mo. Halong kada permi ha. Okay, ikaw na lang tamyaw sa iya sa radio, no? Pagi sa itong text hotline. Ay, tama yung hapon. Ako nita kagapon bala ang nagkadtuda kahapon nga taga Pontevedra. Ay ho, ugid pangita ta kawala ka na Estela galita sang Pontevedra, no? Salamat gid ha. Mangkot ko tani kung hindi manil kundiin nila magulang ni Action Art kag Action Rex kantong kay gapon bala gusto ko tani makita si Action Rex pero hindi gid ko pwede kasulod ta. Yes, 5588 hindi gid na Inday Estela no pasensya gid kiti tungod sang pandemic bala. Ang mga pasalamat kita nga nakadungan kita iya sa hagdanan, naka-say hi kag naka-istoryahan pero ginapasalamatan ginato nang imo pagpamasyar man ha. Mayong hapon, Tita, monitor lang di sa Barangay Mansablay, Isabela, 7193. Monitor lang from Barangay Talaptap, Lagastilian, especially kay Inday Che Toribio. Salamat, Gid. 5696. Inday Wilma Lihog Tamyaw sa mga taga-Isabela. Family Cerudo lang. Damayong hapon sa inyo diratanan. Kaglabi na gid sa pinalangga ko, si Edward Zerudo. Kamusta ka na? Kamusta ka na da love? Halong ka da permiha. Ang kapanamyaw halin sa palangga mo si Ann sang Bagos City, 9698. Nang Betty Lao dira sa Binalbagan, maayong hapon mga anak, standby para sa atong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma.
Okay, ang aton pagabasahon sa sininga hapon nga sulat halin sa isa ka lalaki, no? Si Arthur. Pasalamat ka lang to Arthur, ha? Okay, ang sulat basahon talang kung nga mo na reaction ni Tita Wilma, depende sa inyo, na? Ang sulat ni Arthur nagasiling, ako gali si Arthur. Hindi ni tuod ko nga ngalan. Tita Wilma, kabay pa nga mabasahan mo ang akon problema subong. Parti man sa akon life, kag parti man sa isa ka babae. May asawa na ako, Tita Wilma. Kag feeling ko subong, daw ginasunlog man ako sang kahigayunan. Ang istorya amo ni. Before mag-Valentine's Day, nagkadto ko sa flower shop para magbakal sang flowers nga ihatag ko sa misis ko. Sang kuhaon ko ng isa ka bouquet of roses, gulpi lang may nagsiling nga babae nga para ina sa akon, kibot ko, kag wala ko nakahambal. Naurungan gid ko. Siya ang ex ko. Antes ko pagin pangaluyagan ang asawa ko, Tita Wilma. Medyo wala klaro ang relasyon namon sang akon ex nga si Claire. Si Claire gali ni ngalan niya. Ano abi kay wala ko magustuhan ang prank nga ginhimo niya sa akon. Ginpangimunan ko ang isa ka lalaki nga ginpakita niya nga gusto kuno magpangaluyag sa iya bisan kami na nga duha. Bisan nga mahambal siya, prank lang to, tita, hindi ko ya mabaton. Ginapamensar ko gid. Anong gusto niya? Sang tion nga ato, takson ang pasensya ko. Gani nagpalayo ako kag wala kami nagkitaay na. After a year, nangin girlfriend ko na ang akon misis nga si Susie. Tita Wilma, halin sa flower shop, ginhagad ako ni ex, si Claire na nga mas naks kami sa permi namon ginakanaan. Permi kami gakaon pansit kanton sang kami pa. Sorry. Nagpamalibad ako, pero hambal niya nga ang nakaligad na. Ha? Kasi niya past is past ko no. Wala siya boyfriend subong. Gani hambalya siya na lang ang nagabakal flowers nga permi ko ginahatag sa iya. Wala na ang akig ko sa iya. Gani daw feeling ko nagbalik ang balatyagon ko for her. Masadyang amon pag-istoryahanay. Kag na-istorya ko man sa iya kung paano kami nagkilalahay ni misis ko. Sa kalipay ko, ginhatag ko sa iya ang flower nga ginbakal ko para kay Susie. Kabalo ko, sala. Pero nadala lang ko sa feeling ko kag excitement ko sa iya. Ginhatag niya ang iya bago nga FB account kag CP number, cellphone number siguro. Kay basi hambal niya, may kinahanglan ako sa iya. Amo lang to, liwat nagbakal ko flowers kag chocolate para kay Susie nga misis ko. Pero, hindi na si Claire madula sa pensar ko. Siling ko sulat ko ni bala sa This Is My Life kay ask ko si Tita Wilma
kung husto bala nga gin-entertain ko ang ex-girlfriend ko. Ari lang ko ta, gapamati. Arthur. Yes, Arthur, sa imo, salamat gid kag maayong hapon. Salamat gid. Baw masilinta nga, kung pasugtan mo lang imo kaugalingon, kabahin naman inasang katuntuhan. Ay, sorry. Kay tuntuhan dali lang. Masip lang ko gamay ha, kay ang tutunglan ko gadanlog. Okay, na? Nagabasa lang ko bala kaina, na nakayuhum ako sa imo. Pero to ara ka sa malapit na nga makahimo ikaw sang mortal sin sa relasyon ninyo nga duha ni Susi nga asawa mo. Ha? Simple lang yang ihambal ko sa imo. Ha? Kung wala man ano gining term sa mga kabataan subong man nga wala bala period, wala klaro nga rason nga nag-break ka mo nga duha. Na-miss ko lang, hindi magbalik sa akon na panumduman na bisan masiling ka nga daw wala kamo sang klaro nga kamo nag-break kamo totally. Ang pensaron mo lang niya is may asawa ka na. Kibot ko pag siling mo nga, ay, porting kalipay mo, na? Ang excitement mo, namatag mo ang flowers nga ginbakal mo, nga supposedly para iyak kay Susi nga asawa mo, nahatag mo sa ito mo, sa nabatsigan mo ang kalipay, bawd ka namin, duklon nga anak. Sorry lang sa imo, Arthur, no? Pero, sa ginambal mo nga doon na nung balik ang imo balityagon sa iya, to bisan anhon mo na bisan anhon mo, natabo na ang natabo, nakaligad na ang tanan. So kung nakaligad ka na, hindi ka na magliso pabalik, tungod hindi ka na pwede nga magbalik sa ginhalinan mo, tungod kung balikan mo pa ito, kag padayunon ang inyo relasyon, guba ang inyo pag-asawahay ni Susi, di ba? Ay, isa lang damambal ni Tita Wilma, samtang wala pa. Na sugod pa lang to, pero siling mo daw hindi ka mapahamtang. Siya na lang ang unod sa pensar mo, ilabi na siling nga wala pa siya boyfriend until now. Ay, anak, kung pwede ha, hindi na, utdan na, kagklaro gid, nga dapat tapuson mo ang tanan. Ang anuman nga mga posible nga makapadayon sang inyo relasyon. Sadto sang soltero ka pa, sang wala pa kamo nag-asawahay ni Susi. Kay nga kung tagaan mo ligwa, nga liwat may nung balik ang relasyon ninyo, hindi na maayo sala na. Kay nga committed ka na kay Susi, may asawa ka na tuto na. Mahambal ka nga, excited ka, nalipay ka, tagdug daw, gusto mo siya, liwat nga makita, kay ikaw mismo nagapanumdum sina, kag ma-recall mo ang tanan nga mga past ninyo, ay i-delete, kumbaga, erase, ha? Kung nasulat sa pensar mo, kag ara sa baladya, dula ina. Kung nasulat, i-erase ina, na? Kung gintagaan niya ikaw sang bago niya nga FB account, kag ginhatag niya ang iya bago nga cellphone number, ay anak, kung ara na sa cellphone mo, i-delete ina. Hindi pagtaga i-tsansa ang isa kasala nga makasulod sa imo balatyagon kag pamensaron kay amugid ina ang halinan sang pagkaguba sang imo pamilya. Diba? Amo lang na sa simple lang masiling ka may asawa ka, may bana ka, tapos amo na why na? Butang mo lang sa pensa, ay may bana ako, ay may asawa na ako. Period. Hindi pwede. Hindi pwede, period. Kag hindi gid pwede nga hindi man pwede nga semicolon. Kay buot silingon may chance pa na nga magapadayon. Period gid as in period. Period gid ya to Arthur. Ay nga mga anak mo, dulaan na.
At padayon na lang nga mangin honest ikaw kay Susie. Na, pabayin na to si Claire nga ex mo kay maabot man na. Maabot man na ang nagakadapat kay nagakabagay sa iya kung sinuman ang gintag na para sa iya. Amo ginaiya ang kahigayunan, ang kapalaran, ang mga pagtilaw sa relasyon, nagaabot ina siya sa hindi mapaktan nga oras. Di kung magpadala-dala ka man sa sugyot-sugyot nga ina, sang tentasyon nga ina, guba ang imo pangabuhi ito. Subong niya, galing kay tikabaluman kit sa pangabuhi sa mga kabataan, subong na. Pero ang mahambalang gin ni Tita Wilma, since nga ginpalabot mo dili sa iTunes sa This Is My Life, kabalo ka man kay Tita Wilma, na dapat siguruhon mo gin ang seguridad sang imo pamilya, sang inyo relasyon nga mag-asawa. Pabakura ina, kay maayo nga klases ng babae ang imo asawa. Hindi na papayin na to. Hindi ka na maghatag sila nga ma-enjoy ka pa. Papayin na to siya. Kung siya ang mag-effort nga makig-communicate liwat sa imo, kaga makakita ay ka mo, ikaw na ang magprangka. Focus ka na lang sa life mo kay ma-focus man ko sa akong life, sa akong pagpangabuhi. Ang maayo na lang among himuon na ton. Para sa aton maayo nga palaaboton. Makapabakod para sa imo angot sina ang pagpangamuyo. Updagid ya permisi Susi na when you pray, kag kun magkadto ka mo sa simbahan. Amo lang ng simple kuya to nga hambal, may asawa ka, untati ina. May asawa ka, i-delete ina. Para wala sang komunikasyon nga liwat manumbalik para sa imo kag kay Claire. Okay na alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat sa liwat Arthur. Sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati ka mo dira. Kung may gusto man ka mo i-share diri nga hitabo sa inyo kabuhi, ari lang ang This Is My Life. Mga istorya sa inyo kabuhi nga nakatag sa inyo inspirasyon, nakahatag sa inyo sang leksyon, ina posible magamit man nga pala hinandigan sa mga palangga naton nga mga tagpalamati nga nagaupod tag sa kahapon sa sini nga programa. Problema nga inyo ginaangkon. Kay aton man ginatinguhan nga bisan hindi kita direkta nga makahatag solusyon sa ginaangkon ninyo nga problema, makabulig kita sa inyo sa pagbinag-binag, sa kung anong dapat ninyo himuon, kung ano ang dapat ninyo idesisyon para sa katawhayan sang inyo dughan kag paminsaron, kag syempre para sa kalinungan sang inyo man pagpangabuhi. Pwede ninyo masulat kang mapadala diri sa DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Locson Streets, Bacolod City. Hindi gani pwede man ninyo mapadala dira sa ito no, sa Facebook na pwede gid. Search nyo lang dirang ang Facebook page ni Tita Wilma, Action Wilma Sugaton. Hindi gani sa aton personal man nga FB account, Wilma Antupina Sugaton. Okay, alas 2:32 na, relax lang Balikan ka mo ni Tita Wilma, dugay-dugay.
Pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips. Okay, minamiones Tita Wilma sa mga naka-online dira. Wow, si Ma'am Giselle Franco. Ma'am Giselle, good afternoon. Kamusta na ikaw? Thank you so much, gin ma'am na. Okay, si Barkit Wife. Good afternoon. Yes. Siling gani ni Inday April Joy Gaston. Siling niya haita ang ma-advise ko sa sender, hindi man sa gina-judge kamo sang ex mo. Pero base temptation na siya si imo, no? Kung pwede lang likawan mo na siya, kay base amo pa na ang mahaluman sang mahalinan sang pagluib mo sa asawa mo. Focus na lang, siling ni Inday April, na siling niya, focus na lang sa family, and i-block na lang siya para iwas temptation. Thanks, ta. Yes, thank you, Gid. Si Inday Ron Ervihida Trava, baga pop up sa agad PM. Tita We, aga monitor lang kami di sa radio. Upod ko si Mary Grace Crisostomo, si Crizel, si Baby Rain, kag sinang Susan Kalma nga manicurista. Aba, nagpa-manicure ka naman gali, ha? Okay, kay Ella na tibuok igina. Oy, kamusta na ikaw? Mayong hapon, Tita Wilma. Kay Sir Rufino Eragabino, good PM, action na Wilma. I'm watching, yes, all the way from Handumanan. Mary Hope Cordova, you mean closure, Tita Wilma? Yes, amo nang right nga term na hindi ko gikagina ma-recall na natuon gid siya na. So thank you gid Inday Mary Hope na mayong hapon lang ta monitor via transistor radio. Mayong hapon ta we ahay hindi ko kapamati sa radyo ya kay wala diri signal sa Maaw Market. Wala signal dara sa sulod merkado. Nakaano ka lang. Ari ka. Nabudlayan. Yes. Inday Naisel, Morales Fabol, Tita We, lihog tamyaw kay Mama Con Nening, kag kay Papa Edwin Fabol sa Kabangkalan City. Thanks, Tita We. Salamat, gid. Nakakay ni Josephine Paro Alarcon. Hi, hello, good afternoon sa imo. Good noon kuno Tita Wilma. Meneme, Bonya May Dinoy, hello, good afternoon. Yes, kay Tuto James, sa imo man mimi kag kay Ruming kag kay Jerome Dinoy. Danny C. Ota, good PM, I'm watching. Lihog bi-plug number ko nga ko callmate. God bless. Tuto, Danny C. Ot, hindi ko mahaytag ang imo niya. Ang imo cellphone number nga ara sa aton sa ni chat room. Kung gusto mo, agi ka sa aton sa ni text hotline. Dira ka magpangayo sang callmate or textmate. Dira mo ihatag ang imo sa ni cellphone number. Kay kung ano ang cellphone number nga gingamit mo, amo man inang aton ilawag on air. Ha? Hope nga maintindihan mo. 0963 arang atong text hotline 0963-757-0874. Okay. Yes, happy birthday lang kay Action John Dale Salazar, Tito We, halin kay Inday Naisel Morales Fabul. Salamat gid sa imo Inday Naisel. Hello Tito Wilma, maayong hapon. Salamat. Tuto Barkit Tribe siling man ni Tuto Barkit Tribe ay please like and share ba ikaw ga kampanya. I know nga ikaw da nag-aara gino naga-like and share kagida. Mayong hapon listeners siling na siling ni Barkit Tribe. Mayong hapon listeners, please like and share. Ay nga mga anak ko. Kay Dali Gonzalez, good afternoon. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon Ma'am Wilma, TGIF. Stay safe. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Richard Amar, mayong hapon Tito Wilma, tamyaw ko lang da. Balikan ko lang na ako ng greetings. Relax lang da.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit. Intestines, large and small intestines, ara dira Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overload. Para kay Arthur na hindi mayo ang ginhimo mo, dapat maglikaw ka na, kami asawa ka na. Bakay mangayo sa gali dayon, text me, text friend. Ngayo lang ko friend to way babayi lang, thanks gid. Okay, sa mga girl nga gusto makig-friend sa iya cellphone number 0920 394 4706. Again, 0920-394-4706. Good PM or mayong hapon, Tita We. Ginatamyaw ko lang gali ang family Raimundo ada sa barangay Maaw. Kag Tita We, permigid ko gapamati sa aksyon. Si Roses Raimundo ni taga Maaw. Pero ari ko subong sa Bago City nagaobra. Salamat gid 1246. Good PM. Good PM. Permigi ko gapamati sa imo program samtang kapanglaba ako. God bless sa imo takag sa tanan nga taga Action Radio. Salamat gid 8196. Nga mga anak ka mo. Okay, enough lang na ana. Alas 2:44 na Action Radio Philippine Standard Time. Okay. Kay Richard Amarto kay inara sa Tita Wilma tamyaw ko lang da family family nim kag Rodilla family sa Barangay Tapi, Kabangkalan. Asirin Gonzalez, Tita We, watching FB Live here in Antique. But I'm from Bacolod. Kamusta sa tanan nga mga taga Bolivar? Wow! Azirin or Neresa, I think, di ba? Thank you, Gid. Sa mga taga Antique, dara nga mga listeners namon dari, ara kamo dira. Salamat gid sa inyo pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon isa this is my life. Di ba? Okay, ara man si Danny Siot, tagud PM I'm watching, lihog lang ko plug. Yes, tuto diri ka lang sa iTunes nga. Diri ka lang sa itong text hotline pangayo kay hindi kita pwede makahatag sa imo. Ray, di na to, Ray Flores Barrioga, mayong hapon Tita Wilma. Okay, dira lang anay kay si Tita Wilma, matamiyaw anay sang
happy birthday. Ha? Sa mga nagasaulog sang ila birthday today, happy birthday. Yes, happy birthday. Tapos na to kay Action Eric, kay Action Alvin. At pagkatapos, subong naman nga adlaw, Action. John Dale Salazar. Na Action John Dale or Dale, to happy birthday sa imo. Kabay pa nga kaluyan sa Ginoo nga malabot pong imo mga handom sa kabuhi. Stay safe lang, stay healthy lang, and more blessings to you. Sa iban pagid naton nga mga kauturan man nga nagasaulog sang inyo iya kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday. Kag sa mga mag-asawa man nga nagasaulog sang ilo wedding anniversary, happy wedding anniversary. Yes, in their runs, nabasa ko na kainang imo sini greetings, pero kay ara sila kuno sa radyo. No? O po dyan si Mary Grace Crisostom, si Crizel, Baby Rain, kag si Manang Susan Kalma, nga nagapang manicure, ang manicurista. Ma-horoscope na kita. Pwede sa iton horoscope sa karon nga adlaw Biyernes, first Friday, di ba? Una nga Biyernes sa bulan sang Marso, tuig 2022, petsa 4. Unahon na ito ng zodiac sign nga Pisces. Sa mga Pisces, mga natao Pebrero 19, tugtog Marso 20, magaabot sa imo ang isa kahitabo nga sa diin magapasimpalad ikaw Pisces. Kag ara ho, isa sa imo galihandom nga makakadto pagid ikaw sa iban nga pungsod. Kamo nga mga Piscean. Ina, may posibilidad nga madayon na. Kag Pisces, isa man ka Sagittarius ang posible makahatag sa imo sang sakit sang ulo. Ang himuon mo lang, hindi ka magpaka-stress, lingawon mo ang imo kaugalingon, inasuno man sa imo horoscope. Mga maswerte mo nga numero Pisces, 4, 10, 24, kag 30. Avocado green is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Samtang nagatrabaho da suno sa imo horoscope, ang paghampang-hampang o kung ang pag-inistoryahan na ida or in short, ang pagchismis dira sa tiong sang trabaho, ilabi na gid kon naga-overtime Aries, dapat likawan suno sa inyo horoscope. 4, 14, 28, kag 35 mga maswerte ninyo nga mga numero, lavender is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20. Sa mga Taurian naman, ang simple nga pagpangabuhi nga wala sang pagpakuno-kuno, amo na iya makahatag sa imo sang kalipay. Taurus, tandaan mo gid na, kinahanglan nga buhi ka sa kamatuuran, hindi sa pagpakuno-kuno. 6, 9, 23, kag 38, mga maswerte ninyo nga mga numero, magenta is your lucky color. Kadtuan naton ang Gemini. Mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, ay Gemini, suno sa imo horoscope, wala ka dapat kabalakan karon nga adlaw, ha? Ara na ang tanan sa imo. Tanan nga bagay halos na angkon mo na. Kag ang madugay na nga problema nga nagagamo sa imo kabuhi, may solusyon na. 2, 13, 17, 28, mga maswerte mga numero, turquoise is your lucky color. Yes, mga Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, okay. Cancer, magahimo ikaw sang isa ka tikang or isa man ka aksyon para sa kaayuhan sang imo kaugalingon. May ara kahimuon nga hindi mo dapat kanugunan nga madula sa imo. Kay nga tungod sina magaayuhan ikaw. Maswati nga mga numero 18, 23 kag 30. May ara pagid 41 dia. 18, 23, 30 kag 41.
Blue is your lucky color. Kag sa mga Leo naman, ang mga Leo ni tao Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yeah. Okay, Leo. Ang imo pagbulig, hugot na isa balatyagon, no? Voluntaryo ina nga pagbulig. Bisan sa pihak sang kamaturan nga ikaw ginakulang, mahimo mo gihapon ang magbulig nga hugot sa imo kabubuton. Pero kung ikaw magapadayon sa pagpaninguha, magmapisan ikaw kang magduga nga pagpaninguha, magaayuhan man or magauswag man ang imo palang nga buhian. Magaayo ang imo trabaho kag may grasya nga magaabot. 8, 15, 24 kag 35 mga masuwerte nga numero. Blue is your lucky color. Okay, una pa lang ina nga bahin sa mga zodiac sign para sa itong text sa ka-horoscope. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos sini. Ang Doc. Oo. Sa mga naka-online tara, sa mga naka-online naton dira, yes, good afternoon. Yes, Inday Wilmila, relax ka lang da. Na? Ma'am Elizabeth Gamala, yes, is Ray Flores Barioga. Na? Mayong hapon man dira, na? Siling Manibar Tribe, mayong hapon kay Antonio Yulo, kay Ardong Yulo. Salamat, Gid. Okay. Ano ina? Yes. Dali lang gid kay nadula siya, na? Aha. Ma'am Wilma, please greet Action John Dale Salazar on his birthday today. Wishing him all the best of health and more years to come. Thank you. God bless you. Yes, Toto Dale, halini na kay Ma'am Elizabeth Gamala. Thank you, gid Ma'am. Nemya Ngipen Iwayan. Always gid Action Radio. Salamat. Ma'am Virgie Alpinda, the TikToker mother, lovely and beautiful gina iyang siya, no? Good afternoon, Tita late. Kung adin ka naman nagkadto, okay lang na bisan late. At least bisan paano galagas ka. Kadamo sang ginasikaso mo, di ba? Oo, kay Inday, Donna May Alasagas, baho. Good luck man sa imo and good afternoon. Good luck ha. Kabay pa nga mag-ayo man ang imo pagpanakhayon. Okay? Kag maghalong gid. Marley, ang sakto na tawi. Marley Aquiliska Medinceles. Salamat, good afternoon man. Kay Edwin Panteras, kay Ma'am Dali Gonzales. Ada naman no, si Ma'am Giselle Franco, hello. Tuto Asis, watching from Pangasinan. Hello, good afternoon, Tuto Asis. Thank you, Ged. Myla Pilor Primavera. Yes, kay Myla Pilor Primavera, good afternoon and thank you, Ged. Kay Inday Evelyn, no? Inday Evelyn Martires, kay Martin Gonzalez, kay Grace Mahilom. Yes, Sir Alex Fuentes, good afternoon and thank you, Ged. Na? Salamat, Ged. Sa mga nag-send man sa iTunes sang heart, thank you. Romy Pasustento NJ. Yes, kay Arrow Ortega. Ray Flores Barion. Ikaw ba lang tawi, oh. Man si Asirin Gonzalez, oh, salamat. May kay Marjorie Ward. Marjorie Ward, thank you, Gid. So, enough na naanay, aha. Salamat, Gid, sa inyo.
Everyday Man si Tita Wilma sa This Is My Life. Dira galianay sa Tugis, no? Tugis, Pontevedra, kay Jolly Tinero Senior and Family. Nasa pamilya Tinero dira sa Tugis, mayong hapon ng Jolly Salamat Man, kay sa San Juan sa pamilya Monte Castro. Okay? Sa Nueva Valencia, Guimaras, kay Tuto Ren Paul Potato, kay Miko Hidalanga, kay Joel Andeo, salamat gid. Padayon si Tita Wilma. Padayuno neto ng mga nabili neto ng mga zodiac sign para man sa itong tag sa iya ka horoscope para karon nga adlaw. Ay Virgo, ang mga natawo Agosto 23 tubtob Setyembre 23 amo na mga Virgo, ha? Virgo, sino sa imo horoscope, kung anong imo ginpangako dapat tumanon mo ina para hindi na masulit pa sa liwat ang pagsunggod-sunggod sang imo ginapalangga. Na? Kag dapat himuon mo gid tungod nga nagapakita ina sang imo pagkatao. 2, 22, 31 kag 41 mga maswati mo nga numero. Green is your lucky color. Libra. Ang mga Libre naman Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Mga Libra, kung pwede, likawan mo gid anay ang magbiyahe kung magkatukundiin kay nga negatibong resulta sang imo katuyuan. May dapat ikaw at tubangon. Ano na? Kinanglan at tubangon mo para ina maaprobahan. 7, 15, 35 kay 36. Purple is your lucky color. Yes, Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Ay, Scorpio, suno sa imo horoscope po, kinahanglan mangin estable. Mangin estable ikaw sa imo trabaho. Kag kinahanglan mangin stable, gid man imo work, kag imo nga love life. No? Kinahanglan mo ina. At tagaan mo man limitasyon ang imo pagpakigbagay sa iban para hindi ikaw mahingalitan. Maswerte mo nga mga numero 4, Jessie 8, 28 kay 34. Jade Green is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman. Yes, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Kung may offer sa imo nga manami iya ang kita, okay kid, no? Hindi mo pag i-grab, na tungod posible kapahamakan ang mahatag sina sa imo, ha? Kinanglan o si saon mo man anay sang maayo 2, 10, 18 kag 41 mga maswati mo nga numero. Red is your lucky color. Capricorn, yes, hingagaw Capricorn, Disyembre 22, Tubinero, Justin 9. Masarangan mo gid ina karon. Ang ano tawe ang imo trabaho na. Masarangan mo ina sa karon kag yes, mabalusan ka man sang kaayo kun kaayo ang ginahatag mo sa mga tawo nga nagaunong sa imo sa problema mo. Himua ina. Impunto las 3, Action na Radio, Philippine Standard Time. Alas 3 ng hapon, oras na para mag-Primera Light Brandy. Masarangan mo na iya subong, sarangan mo nga mabalusan sang kaayo ang tao nga ara nagaunong sa imo sa problema mo. Himuay na Mga maswerte mo nga mga numero Capricorn, 2, 18, 28 kag 36. Indigo is your lucky color. Kag ang katapusan naton nga zodiac sign, Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20 tubto Pebrero 18, bow. Puwerte, no? Kapoy-kapoy ka subong sa pagpamensar sa imong sitwasyon. Kay nga ikaw ang tupiko sa mga istorya, kag ikaw ang tupiko sang tanan tungod sa imo ginhimo. Ako kung may sala ka nga nahimo, wala sa malain. Kung nakasala ka, akuon mo kag tadlo nga para makorreksyonan ikaw. Maswerte mo nga mga numero 11, 20, 37 kag 39. Lucky color white. Nabatian ang itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw Biyernes, Marso 4, tuig 2022.
So, wala na si Tita Wilma sang panahon pa. Gani kita magapaalam sa inyo sa sininga hapon. Yes, Rod Simon, thank you. Good and good afternoon sa imo. Ang aton Bible verse of the day nga mabilin halin sa inyo, halin sa Ecclesiastes chapter 5 verse 4. When you make a vow to God, do not delay to fulfill it. He has no pleasure in fools. Fulfill your vow. I can't say goodbye. Salamat gid, mayong hapon sa liwat, standby sa may taong nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!